na may pamatsoy baga pa makapusa samtang napawaw naman ang mga residente kay netizen sa Madinuagon ka very unique nga cloud formation nga nasaksihan sa syudad sa Sipalay sa Negros Occidental. Nakuhaan pa ini sa litrato ni Mark Ray Aloro kag share online. Suno kay Mark Ray kaangay isang madamo nga cotton sa kawaan nga may Madinuagon pa ang kolor ang iya nasaksihan. Magluwas nga nagdugan ini sa All Saints Day nang extra special pa ini bangod nagdungan man ini sa pagtunod sa adlaw nga mas nangin manami pagitanawon sa mga mata. Sunod sa pag-asa ang iniasahi sa pangano na ginatawag nga Mama Tus Clouds. Nagatuhaw ini pagkatapos o kontion sa thunderstorms o ko nagaulan kag may pagpangilat kag pagpanaguob sa malapit nga lugar. Bangod masami maeksperiensya ng thunderstorm sa hapon o kung gabi sa iniman nga mation posible makita ang Mama Tus Clouds. Ang Madinuagon nga kolor naman sini ang nagtion naman sa pagtunod sa adlaw. Nami isang kay daw natuon gid sa bala sa All Saints Day. Then I think ang tong mga clouds nga daw may mga meanings man sa punta daw may nakita ko isa ka kasanag once in a lifetime pa lang na nako niya nakita nga mo nga formation nga.